Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang alamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. O sige magservisyo. Okay no, mga kabyanan siluwat, may aga naman sa inyo tanan-tanan. Good morning na sa bilog nga Western Visayas. Ngayong agagit sa aton makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mando, Riau, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga Banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa makaiping man nga mga kaprobinsyahan Asigurado ay ng aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kabisaklan kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate, lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa Marabutan sining aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga kabistado, may aga na kag welcome na sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. diri sa syudad sang paghigugma. Bistado! Atong pagpukyon, upos kita Sa kinandan mga kabistado diri sa aton nga pagpangalagad. o sige Bawat kita nga magatalakay sa nga pila ka mga dragko nga mga issues, syudad sang mga top stories of the day sang barita lokal, nasyonal kag international. atong Mga may nitinit kag nagabalingaso nga mga issues atong nga aton pagatalakayon para sa subong nga adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinaandan mangin kaupon man naton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga kabistadong reporters. May kang tanan sa ila mga natipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. nga pagserbisyo Ikaw po naton karon mga report nga informasyon nagikan sa aton nga mga kapulot reports nagikan kay kabistadong Boni Somblingo, malimpyo kay nagikan sa siyudad sang Iloilo, mga sitwasyon karon sa palibot sang siyudad, nakurat na ang trapiko. son kay Na mga balita kay information nagikan naman kay kabistadong Aaron Refulyo. ako sigurado may Balita kay information nagikan sa aton nga siyudad sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz. dito magserbisyo Upod kita kay pagpapuk kabistadong Joshua Haka. paghigugma. Samtang mga balita kag information naman Atong pagpukyon nagikan sa iban pa naton nga mga kabistadong reporters. mga handong Pod naton sa News Center kabistadong Karisma Alagaw. Sa aton nga digital platform architect. Pod sa kay kabistadong Idol John Kapulot Richard Mireveles. nga pagserbisyo Sa kinanda na ko naman yung kabistado ay Idol John Aluhado Kapulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan sa droga. diri sa aton nga pagpangalagad mga kabistado Idol John sa Kapulot subong adlaw lamak na korupsyon iya nga tapuson ikapit sa 17 na bulan sa Enero tuig 2023 ba ka 17 nagila kita subong o sige magserbisyo 4 or 3 na lang kadlaw magasampot na ang highlight sang ato sining nga dinagyang festival. nasang atong Gani basi matingala nga aton nga mga tagparamating aton nga mga kauturan. mga Basi handong matingala kamo lang ang akon nga background subong. Naga kuan ang akong background subong mga tibo nga nagasalaot sang sa ini para nga pagpahibalo sa inyo Kapulot na nagahilapit na ang dinagyang festival mga kabistado. Preparado na nga aton sining syudad. matas Preparado na nga aton nga pangkabilugan. Idol John Kani Kapulot sa ato sining nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga kauturan. iya nga mali Standby ka mo. ay Idol John Kapulot Makachimpo ta karon basi malabot naton nga korupsyon ang gintalana nga spokesperson sa Iloilo City Police Office. ikaw ako May sigurado kantana no sa sining kahiwatan sang dinagyang festival. Preparasyon sa aton sining syudad sa Iloilo. Ilabi na gid ang ato sining nga mga pulis. Ang ila sining nga preparasyon may kangtanan sa palabuto na nga dinagyang festival. Nalapit na gilamang nga magasugod na. Katagalan taw na kita sang dinagyang festival.
diri sa aton sa syudad sang Iloilo mga kabistado. Yaning mga kasimanwa. Kapag imbitar kami, pwede ka mo kalagaw di, pwede ka mo kadto di. Kay tudak Ang mga nagkuan ba tong mga Doldol kapulot. ano pa nawag siniyo, nagrinambol ba to? Kurado kay idol John Kuan na to. Kapulot. Kasi kung Oga mapahimunong naman lang to sila. idol John Kapulot. Alamak na kurat Kasi lumpia. kung mauntat naman lang sila to kag magtama na siguro nga rinambol na hindi bla. Nauya naman lang guro sila kay ti nangin May trabaho. controversial siya, nag-viral ang mga itsura sa mga tunton na sa Servisyo pag rinambol nila to sa may sa syudad. sa Diversion Road mga kabistado. Panahon na sa Galing, tiyan mo lang na galing. yun. Upos kita. Ambal ni ay nagkuha na gali, nagpagwa na gali sang statement si Mayor Jerry Triñas. Iya. Daw dismayado gid sa kuno kay ti Galing ay mga nagrinambol kuno nga mga kabataan. ikaw. Mga kabistado. Pulot na. Tapos ang hambal nila kuno Kapulot. why kuno sang minor de edad to. Pagserbisyo. Ano magwala sang minor de edad to kay Idol John pila ka mga minor de edad to kunong Problema. involved dire. Oga. Iya nga maluto. Kay idol Ang panaysayon sang grupo sang damo-damo Lumpian. sila kuno ang ginunahan sang tatlo. Doldol kapulot. Hindi mo na kuno kun nga ang gipulihan nilang tatlo kay ginunahan sila kuno nga tatlo. Sang tatlo nga to. Magserbisyo. Di Kaya oras. mo nang ginasiling tabi nga Sa syudad. Sang paghiin. ang Panahon na sa ubra ninyo mga kabistado nga inabala ang atong mga handog. ara nagid kita daw mayo naman ang aton siningan mapuli ka nagid lang katapos mangita ka pa kontra. Di oras ang pagpag. Maglagaw kamo ka mag-inom-inom Sang paghiin. mga kabistado kay kamo pangita kontra kay di bala pangalipay man ang ubra nyo. Di bala kun makainom kamo ga pangalipay kamo. Di mo na Syudad. makainom kamo ga pangalipay kamo pagkatapos ngita kamo inyo kontra. Di bala yan. Mga kasimanwa. Istoryahan ta na karon mga kabistado diri sa ato sining nga pagpangalaga day Pulot na. ang mga katapo sang Kapulot. Task Force on Moral and Values Formation. Makasigura. Mga kabistado Idol John lagi sa pagpamuno ni Mr. Nestor Cano. sa droga. Nag-upod ang taga DSWD. Kapulot. Nag-rubing-rubing kuno sila kagabi sa kwan. Lumpia. Nakita sang radyo bistado kagabi, nagrubing-rubing sila to sa Smallville area. Kaya sa area sang Diversion Road, libot sila to. Kung may Para trabaho. pangitaon lang kuno mga minor de edad. Amo nang problema sa inyo kay kun parang litan gani nga may mga mag-ilinaway na may makita na gani kung hindi ka mo paglukpan, hindi ka mo maghululag. Ang nagligad mga kabistado nga kung ginaubra ninyo na kada adlaw-adlaw magrubing kada gabi ka magpangita sa mga minor de edad sa palibot. Sa area sa Smallville kag iban paging mga lugar dili kun itani way na sang mga irinaway ni way na sang nagkunano di ang mga nagkalahinabo nga ina. Ano pang iba naton nga mga kauturan nga mga taga-iban nga lugar na supposedly gusto nila kung tani nga maglagaw diri sa syudad sang Iloilo ay malantaw sila sang selebrasyon sang Dinagyang Festival mga kabistado. Ay kwan daw nagdula gana kag daw nagamatamat sila discourage nga magkadto diri kay tungod sining nag-viral nga balita nga rinambulo nagakita sa social media nga rinambulo. Mambal ka mo nga teno abi kay ginapagwa man ginapakita nyo man tano namo na taguon. Di ba? Kaya mo na nga amon obligasyon namo na makatapos ang media mga kabistado magpanugid kung ano katabo diri sa aton ay mabudlay na kabasi pilakadlaw kami nga mga katapos ang media kami pa yung mabasulan na magambal nga ba mo na galing sitwasyon na sinusulad yung tago-tago nyo para nga maglagaw kami da katapusan lagaw kami da hindi ya kaya nga mo na katuan da magpangalipay kundi pinangastigo kami da pinanghalitan kami da so hindi ba da? So gani mga kabistado sa pagpamuno ni Mayor Jerry Triñas dapat may mga pagahulagon ni kapagahimuon mayado kunos Mayor Jerry Triñas sa pulis hala mayado sa mga pulis ne amo ne hala
Kasi kung madisgrasya si Colonel Batili sini anuman. Sabay pa nga hindi lang. Ay Moriones tigarapon ni Santissima. Anhon lang nasa ngaton nga mga pulis, mga kabistado kay ang likod man lang nila nang ginabantayan sa mga hurong. So hindi bala. Ano kita nga ngato sila nga mga pulis na doon nakaresponder magani aton nga mga pulis mga way man kuno maurasan. Hindi lang kasi nga minutos dapat ang istoryahan ta hindi bala dapat minutos lang makaresponder. Sigurado may trabaho. Pero ang report na way makuno mo orasan. Daway makuno mo orasan ka nagresponder aton nga mga pulis. O hindi bla? So, sa ato sini nga pagpangalaga istoryahan ato nagkaroon diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Estado program naton samtang sa iban pa naton nga mga balita kag information sa iban pa naton nga mga headlines. Ang ungka flyover makwan daway gid tsansa nga magamit sa ining dinagyang festival galing kay wala man niya mga kabistado ginbutang kag ginhimo ang proyekto nga ungka flyover. Why man ni saya ginhimo kag design ng ini nga proyekto ini? Why man ni saya ginpahimo para gid lamang sa dinagyang festival? Kaya ang hambal sa ngato sini nga sekretaryo sang DPWH nga si Secretary Manny Bunuan. Siling niya akwan na. Siling niya sigurado na siling niya sa 2024 magamit na 2024 nga dinagyang festival siling niya magamit ng ungka flyover. Bago pa lang gani ang January 2023 pagkatapos January 2024 na tadayon. Sa maripot nga sugilanon mga kabistado inhambal diri ni Secretary Manny Bunuan sang DPWH kay hindi magamit ang ungka flyover kay hindi sa magpasugot nga ibuksan ang ungka flyover nga ini. Hindi sa gusto nga ibuksan ang ungka flyover nga ini mangod kay sige kuno subong yapon ang usmod base sa ila sini nga pagpangusisa kag sa ila sini nga pag-imbestigar daga sige yapon ang pag-usmod sa ungka flyover. Hindi magambol si Secretary Manny Bunuan nga ibuksan ini mga kabistado taliwa sa ginhambal ni Congresswoman Jamjam Barunda nga naghambal sa kuno nga nag-istorya na sa kuno sa taga DPWH kag naghambal na kuno ang taga DPWH nga pwede na mabuksan sa dinagyang festival ang ining ungka flyover nga ini. Ambot sino nga DPWH ginistorya ni Congresswoman Jamjam Barunda kay kun pahambalo nimo kag pasugiron si Secretary Bunuan sang DPWH hambal ya wala sa kuno ya sang may atubang kag may ginistorya nga congressman o kun congresswoman man sa pag-abot niya diri sa DPWH diri sa may Region 6 agud nga mag-usisa sinasang ining ungka flyover nga ini. Sa malipot nga sugilanon nga pinagusto lang kabura naman ang baba ni Congresswoman Jamjam Barunda na pinagusto naman sa sang bura ka daw pamatyaga mo daw indakal ka ano kakawa ang sungad yang sagi kawakal nga tapos gamiton pangalan sang DPWH nga kuno hambal ya buksan ang buksan na ang ungka flyover pa sa palabuton nga dinagyang festival. Katapusan ang hambal naman niya ni Secretary Bunuan niya hindi ko pag-igambol ina kay kadelikado sila niya to kay sige gyapon ang usmod sa malipot nga sugilanon ang hambal sa ngaton sila nga DPWH Region 6 nga ang ungka flyover nga ini daw naguntat naman kuno ang usmod kag pwede na pwede na magamit isang mga light vehicles ini kag wala ini sa kamatuuran mga kabistado kaya ang hambal ni Secretary Bunuan din natuod niya kinanglan hindi gid pwede nga mabuksan ginhimo naton mga kabistado ang ini nga ungka flyover hindi man niya kay siling nga nakapertinisher sa atong siling nga kahiwatan sang dinagyang festival nagdako lang ni ang isyu kag nagabot lang ini sa punto kay mga kabistado sa kahiwatan sang dinagyang festival amo man ang chimpo nga napalpak ini ang ungka flyover nga ini puro lang tanan kamo inspeksyon tanan nga inspeksyon ara gyapon ang pamangkot anong status siya sini ano
ano ning himuon nyo? Wala ka mo gani kasugid kung himuon nyo sinisang yudikakak nga klase ka. Idol John Nga klase ka ungka flyover nga ini. Lima sa droga Huwag ka mo gani gambal nga. Ay Ang amon sini nga himuon eh. Di ba na dapat supposedly may amo sini nga mga statement nga iambal kag wala dapat may klaro bla. Pulot Gaway isang klaro nga mga statement halin sa DPWH kung anong imuon nila sini sa ungka flyover nga ini. Mahambal lang sila nga sa 2024 nga January or sa maabot nga masunod nga dinagyang festival 2024. Amo pa lang kuno ang paggamit sini pero wala nyo ginasiguro kung wala nyo ginahambal kung ano mga status sini dihamak sobra na duwak tuig nga gamit naton or dihamak ka sobra na duwak ka tuig nga to sini nga pag-antos sang puwerte nga traffic sa dira nga lugar. Kag way gani kamo kambal kon pilang budget sini diri nga sunod ayin kami makuha sang budget ano nga budget ang gamiton tani para mga kabistado nga magpakayad sa sining ka flyover nga ini. Oriones ni Garapon ni Santissima ako ng problema kay bagong construct mga kabistado nga kwan bagong construct nga inang structure pagkatapos kay uhon naman din kay bukitas naman do pariho lang niya mga tinaga nga ginahambal sa una sa ngakon sini nga mga kwan labi na si tatay ko sang una dumduman ko gid inablang palpak nga klase sang trabaho pagkita na iya sang una sang palpak nga trabaho ni tatay sungad niya sina ang iya sina ginahambal dayon silingan na ano klase panday naman panday guba mga tinaga sang una sang senior ko kundi ako ang da junior siya ang senior ambal sang sungad sang una sang senior ko siling ato maniyo siling niya na ano man na klase nga pamanday na nga panday guba man panday guba Sigurado di pariho man na siya sang ungka flyover ang problema din kay mo kita sila nga bag-o lang ginhimo nga gin-construct nga bag-o lang gin-construct mga kabistado nga kwan nga inang structure pagkatapos kay uhon naman diwan nga kay man palpak wala labot sina may iban pagid nga mga isyo nga nagkalabilin sina dira ang iban nga mga isyo more or less mga 20 pagid ka mga tagapanag-iya sang ila sini nga mga puluyan dira sa kilid sang dalan nga apektado sang sining kung ka flyover nga ini sa ili sinaginhiwat sining nga road widening kag pag-construct sang ungka flyover na wala pagali mabayaran sang gobyerno ilabi na gid sang DPWH sa ila sining nga isyo sang ginatawag nga ROW anong ROW amo ning ginatawag naton may kabistado nga right of way base sa aton sining nga kasuguan sa pagpaimplementar sang aton nga mga sang aton sining nga mga proyekto nga iya sang gobyerno ay ara ina sang ginatawag naton mga kabistado na prober ina gani nga pagahiwaton ang amo nga klase sang proyekto once gani nga may mga ara nga mga lugar nga alagyan sang sining proyekto nga proyekto sang gobyerno ang mga tag-iya sang mga ilabi naging kung mga private nga mga duta ang madalasa sang aton sini nga gobyerno sa sini nga proyekto sa aton gobyerno nga kinahanglanon way mahimo ang aton sini nga mga pribado nga mga kauturan nga nagapanag-iya sang ilang nga mga kadutaan kundi mapasugot ka nagidlang nga bayaran ang imo sini nga propiedad kay amo na sang alagyan gid sang aton sini nga gobyerno amo na sang ginasiling naton kay ginatawag nila sa aton sini nga kasuguan nga expropriation ordinance or ginatawag naton nga i-expropriate ang imo sini nga ang imo nga
propiedad kaya mo na siya ang kinahanglanon gid nga agyan sang proyekto sang aton gobyerno. So prober nga iplastar ang proyekto antes gani magpasugod sang bidding sang proyekto, antes gani mabudgetan mga kabistado ang amo nga proyekto kag mapabiding ang ina nga proyekto. Ara na yang isyu sa ginatawag naton nga ROW o ginatawag naton nga right of way na amo ni siya ang una nga ginaariglo sa aton nga gobyerno nga pangbayaran ini sila tanan-tanan pinagi sa isa ka ox expropriation o i-expropriate ang amo sini nga duta para na bayaran sang gobyerno kaya mo nang kinanglanon gid nga alagyan sang aton nga ginatawag nga proyekto bisan tunga pana sang parte sang balay mo kalawasdak na mga kabistado way ka mahimo kay kinanglanon sang gobyerno agyan sang aton sini nga kwan agyan sang proyekto sang aton nga gobyerno pagkatapos Moriones di Garapon ni Santissima mga kabistado kung iyan nagkaratindong na gani na gin-open na gani na kagin-close bata jutay nga klase kakwani nga klase bata jutay nga klase kakwani ka proyekto mga kita nga bata jutay lang tawon niya bata jutay kung into-intoon mo blang balon mo suyatan mo kamot siya pagkatapos ang balon mga close open gamamo man ang kamot sa bata o hindi bala ang proyekto ngayon na sang ungka flyover open close hindi kasi nga close open kundi open close gin open pagkatapos gin close hasta subong close lang yapon nalabot sila may issue pa na dira sang mga kauturan naton nga mga wala pa mabayaran sang ila sini nga right of way mga nagkaladalasa nga mga kwan nga mga balay nila nga sang sini nga proyekto wala pa gali mabayaran sang DPW sa bukar sa kayo ni kakak na klase ka opisina ng DPWS ni ang problema ato sini nga regional director nga si regional director inang anong first name si naman Rene or Winnie Bueno mga kabistado so kasalong kaki pag niya sini nga kwan nga statement sa iya sini nga kwan sa iya nga national or sa aton sini nga inang DPWH secretary si secretary Bunuan kay kun pambalon si Bueno ang ambal ni Bueno mga kabistado niya wala pa sang third party nga mga engineers nga magahiwat sang ila sini nga investigasyon kag pag check up sang sini nga proyekto tanan-tanan nga mga eksperto nga mga engineers amo ni silang ginatawag naton nga third party di ang aton nga gobyerno mabayad pag hindi mamangkot di naman sila makuha sang kwarta nga ibayad sa i-hire nila nga mga engineers nga ini mo na tawag nila nga mga third party engineers ining third party engineers nga ini mga kabistado i-hire naman ini sa aton nga gobyerno agod nga mag-usisa sang sini nga proyekto nga ini kag para nga mabalaan nila kag makarecommend sila kung ano ang dapat kag nagakaangay nga pagahimuon para mga kabistado nga magamit naton ini ang ining kwan nga ini ining ungka flyover nga ini Los Moriones ti Garapon ni Santissima nagdugang na makita gasto magluwas sa 680 million nga gasto naton nga nangin wala sang pulos ining ungka flyover bisan magambal pa kamo nga maambal pa kamo nga kabistadong John nano gambal ka nga wala sang pulos sang ungka flyover ga pinagusto ka lang kawakal ga pinagusto ka lang kahambal pamangkot naton karon tinapuslan tanaw ang nakapulos sila dira abi nyo kunano number 1 nga nakapulos dira amo ang kontraktor kay nakakuha na sa sangganansya niya nga 20%. Number 2 nga nakakwan nga nakapulo sila dira amo ang mga politiko nga nagbalaton sang 10% nila nga mga SOP. Number 3 nga mga nakapulo sila dira sang 680 million worth of project. Amo ang mga taga DPWH nga mga takaban. No?
Hindi kita magpate. Amo na kung nga ang agasala subo mga taga DPWH. Man bangon siyang pagkadalok-dalok nyo, pagkasungak-sungak nyo sang kwarta nga nagikan sa kaban sang gobyerno. Ginpatumbayaan nyo kung anong imuon sang sinang kontraktor. Bahala na dang importante makalamon kamo man nga ang pagkadalok-dalok yung pagkasungak-sungak yung sang kwarta sa kaban sang gobyerno. Amo na siya ang nagpalanglapaw kagamo nagpangibabaw sa inyo. Amo na ang nagpangibabaw. Ang pagkadalok-dalok nyo sang kwarta sa kaban sang gobyerno. Te, lang tawa karon. Por iso mga kabistado, may Diyos gidyan kalibutan daw. Ambal sang mahal nga Ginoo, sininga sobra-sobra na kamuha. Ikaw nga kontraktor ka, takaban ka man. Ikaw nga kontraktor ka, takaban ka man. Ikaw nga politiko ka, takaban ka pagid mas lalo. Ikaw nga taga DPWH, di hamak ka daw itom ka nga kuring nga takaban man nga may. Di hamak nga itsura mo daw puti nga kuring pero may itom sa baba bang sa pagkatakaban mo. DPWH ka dugangan pag isang iban pag na mag-ilintra dira. Nga nagbalaton sang tanan-tanan nga mga kwartada. Ang 680 milyon di na subong. Sukton di kamo namon nga mga yudikaka kamo ha. Sobra-sobra na kamo. Halos kung mapatay lang kami sa kalibutan, hindi kami katilaw, hindi kami kauyat, sining 680 milyon nga ini. Mapatay lang kami sa kalibutan, hindi kami kakita sini kung ano kadamuon, kung ano ang kadamuon sa 680 milyon, namon makita ni actually mga kabistado. Pero kamo nga mga yudikaka kamo, kamo nga mga yudipatula, kamo mga ginapanglawag ko subong, no? DPWH, kontraktor, ang kontraktor nga IBC, ang mga politiko nga nagpatigayon sa sining kontrata nga ini, nagpatigayon sa sining proyekto nga ini, ang mga engineers nga nag-intra sinidre, kag iban pagid nga mga nagbalaton sang kwarta halin sa kaban sang gobyerno, halin sa proyekto nga 680 milyon nga ini. Mga wala sang kuan kamo, mga di lang galing pwede gamiton sa kahanginan kag sa online. Hindi lang galing pwede gamiton bala mga tinaga nga ini. Kaya kalaw agid ka mo na sa ginatawag nato nga daw strong language bala, violation sa community standards ang Facebook. Pasalamat kamo kay may Facebook subong. Kay kun mga radyo lang ni gina ko panigin wakal sa inyo nga mga patay huya kamo. Salamat kamo hindi pwede mahambal ning mga patay huya kamo. Salamat kamo nga hindi pwede mahambal nga mga lampingasan kamo. Kay kun mga pwede lang mahambal, hindi lang ni violation sa community standard sang Facebook ang ini nga klase sa mga tinaga nga mga strong language nga ini. Di na ko pa kamo gintawag nga mga lampingasan kamo ka mga patay huya kamo. Moriones ti garapon ni Santissima kamo klase ka mga tawo kamo. Why kamo na huya sa kalag nyo? La kamo mahuya sa ato sining nga publiko, why kamo mahuya sa mga pumuluyo ta? Tapos ang ato nga taga DPWH kung pahambalon mo kag pa kantuon mo to sa project no nagapasikat pang mga yudikakak nila. Marami pang dakpon kay pang lampo sa kung mga pwede lang mahakwat ning flyover na kung namin pang hakwaton kay pang lampo sa tarudtod sa mga yudikakak nila niyo. Kanami klase ka mga tao ni. Ay nga mga di patula kamo karon kita niyo karon ay. Kami amon iya sa dinang ustisya sinimagamo ni man. Kami amon iya nga mga pumuluyo, mga kabistado, ginawa namon kakayod tudo-tudo. Ginawa namon kahana pulaw bugtaw para magtrabaho para na makakwarta. Pagkatapos ang amon nga sweldo, ay pagami gani kakapos sa sweldo namon, una pa kamo gani kuha sa sweldo namon nga mga yudikaka kamo. Ang amon nga sweldo na pa kamo gani buhin sang tax. Para lang sa gobyerno. Para pang kawaton yung mga di patula kamo. Kadami sa inyo pang kita nyo karunay. Amo na mga kabistado kung nga daw hindi ba mag-init ulo mo sinasang mo sina nga sitwasyon. Subong pulo pa kuana ka lang. So hambal-hambalan ka lang. Ti makuana niya ang ungka flyover ni pwede tanan nga magamit sila niya sa 2024 pa nga dinagyang galing, no? Sini nga 2023 hindi lang, kay kun mga wala lang ni isang katuntuhan nga ginhimo ni,
Pasalamat. Amo na ganing ato pasalamatan nga may nami gid man kay ako yan nagapati nga may Dios gid yang kalibutan. Ang aton nga mga Ginoo mo na nag-ideya ganiya tunto kamo sobra-sobra na gid nga panglamo niyo sang kwarta sa kaban sa gobyerno. Uy isip-isipon mo ni kag sumasumahon. Way gani guro klabot si 60% sang budget ang nagtupa na sa project nga ina. Di ba? Way gani guro klabot 60% sang worth of project o kon sang budget pang kabilugan, ang 680 milyon nga ini, laban-laban, ang nagtupa gani siguro dira sa proyekto sang Ungka flyover sa budget total. Palaban base siguro nagkanto na may gani guro club o 300 milyones mo. 680 milyon, way gani guro club o 300 milyon naglabot sina dira kag nagtupa dira sa sinang proyekto nga ina. Bangod sang sobra nyo ka mga takaban. Ay, karon ma. Paakig yun naman kung ang mga idikaka kamo, palabuton, lapit na lang ang dinagyang festival ni. Dapat mga lipay kita diri pagkatapos gapuugtas na magkamo nga madipatula kamo. Salamat lang kamo kay pasalamat kamo kay may Everyoung capsule. Pasalamat lang kamo kay may Everyoung capsule ako nga ginainom kada adlaw-adlaw. Kay kung wala lang ko kainom sa Everyoung capsule ni laban-laban, nagsaka na ni ang akon pamahaw mga kabistado nga kalukalo nga may hipon. Sa akon nga limpuduhan. Pamahaw ko kalukalong may hipon. Tilipay pagit ko, abinyo ko nano. Kaya may nag-order mga kabistado sang dako-dako nga volume sang Everyoung capsule. Thank you so much sa nag-order. Hamakon mo ang gin-order yung Everyoung capsule. Abinyo kung pila ka kuan, kung pila ka batol. 1,200 plus. Kabutilya ang gin-order yung kuan nga Everyoung capsule. Kay ipanagtag ito kuno sa iya nga mga kuano. Panagtag ito sa iya nga mga tinawo. Bauti kampiyon man. Pakon mo na sobra 1,200 ka kuan ka butilya sa nga Everyoung capsule ang gin-order. Amo na siya ka epektibo ka mo na siya ka kanamitorn sang Everyoung capsule mga kabistado. Hindi hamak nga tingob-tingob ang baklanay subong supply sang Everyoung capsule gamat-amat na kupos. Gani sa ato sini nga mga kauturan sa aton nga mga tagpalamati sa wala pa nakagamit sang Everyoung capsule. Inom na kamo nga daan tudo-tudo sang Everyoung capsule, kuha kamo bakal na kamo kay base mo busan kamo stocks. Di hamak nga ginahurugnat na subong ka daw ginakuan lang da bakit lang sa kuan daw ginapang bakit lang ang kuan ang aton nga Everyoung capsule. Kay nabalaan na sa aton sila makauturan ilabi na sa aton nga mga users sang Everyoung capsule nga di hamak nga porti ka dabes ka kanamiton gali sang Everyoung capsule. Akon nga mga amigo gani gampang basketball nagagamit sang Everyoung capsule sang una ginahapo magduro-dalagan. Subong si pare Ingot 30 anyos na Moriones ti garapon ni Santissima. Ang kumpare bla ni attorney ni Councilor Plaridel Nava bla si pare Ingot. Kagamit sang Everyoung capsule Moriones ti garapon na. Mga kabataan enkwentro namon sa basketball edad mga tag 20-30. Kami tag 60 tahon nga gampang basketball lagas man kami gyapon sa ila pagadto pa kare fast break. Pato man basta maka Everyoung capsule lang. Nagabalik sa pagkahubin abi ang aton sining nga kuano nga aton sining nga cell ang aton sining nga lawas. Mga selula tabla nagabalik sa pagkahubin. Amo ning pinakadabes kay isang una nga chimpulan tawan nyo, no? Istoryahanay kami sa akon nga mga amigo bla, no? Ini istoryahan namon ang mga mga tigulang bla nga nagaedad ng mga tag isa kagatos. Pero ang ila sining nga lawas ara gyapon ang ila paminsaron ara gyapon active sila gyapon. Kayang iban sinidiriti mga milyonaryo, mga manggaranon. For example, si Senator
Juan Ponce Enrile. O hindi ba? Si Senator Enrile, pila na ganit sa subo, 98 daw, 99 na. Ano 100, pero ang utok niya, active gapon katama, hindi ba? No? Active yapon utok niya, galing kay ti. Ang balita kag informasyon nga, nagagamit ini si Senator Enrile sa inatawag naton nga stem cell. Amo na sa ginahambal ko sa inyo, maghambal kita nga stem cell, botsilingon, ang istorya sinadira, galing kay kada sesyon sa ospital magkapwerte ka mahal-mahal. Ako muna mga kabistado nga, kada sesyon tag 800,000 isa ka sesyon. Sa paggamit nimo sang stem cell, botsilingon nagapatublok ikaw sina sang inang huben nga iya sang bataon nga silula bla. Ang imo sini nga silula ginasudlan sang huben nga kwan nga cell, no? Di mga kabistado, makon mo isa ka sesyon mag 800,000 mga kabistado, 1 milyon. Di may kun pila ka sesyon na kada bulan kada adlaw may ara na nga sesyon mo lawig-lawig na. Tapos pag edad ni mo, like for example, kay edad kabi 60, once ka ma-stem cell ikaw, mabalik ikaw, mabuhin ina tag 20 years ang imo sining nga katigulangon. Meaning kung 60 ka, mabalik ka sa 40 anyos. Ano mo nang imo sining hulag sa lawas mo, ang stem mo, ang cell mo. Yung mga kabistado, di hamak nga pwerte ka mahal galing, hindi bala? Pero kung magamit ka mo sang Everyoung capsule, ang Everyoung capsule, amo ni siya ang naga-body repair. Tag 14.50 ang isak bilog mga kabistado. Mga kabilog mainom mo kada adlaw di hamak nga. Oy ganik labo 30 pesos mga kabistado sang samag 800,000 kay imo kada sesyon sang stem cell. Pwede bala na so balik kita sa pagkahuben gamit ini ang aton nga Everyoung capsule. Testingin nyo lang mga kabistado kay hindi ka mo kuan di ka mo maghinulsol. No? Nagapa sexy pa. Oh hindi bala nan, oh. Diretso kita kapabalik diri sa ato sila nga pagpangalagad, nagsulod lang ng Everyoung capsule kay kabing pangaki ko bago lang mong, no? Amo na ginasiling naton sa balik sa ato sila nga talakay nga isyo mga kabistado. Ang kuan bala ining sobra-sobra nga panakaw kag pagpangtangkaw sang kwarta sa kaban sang gobyerno. Ilan tawa karon kay nagpalpak ti kundi amo na ginambal naton, pasalamat kita kay may Dios ang kalibutan, may Ginoo ang kalibutan. Hindi gisa magpasugot nga sobra-sobra na ka tanan-tanan po palarihogin mong, no? May takaban nga taga DPWH. May takaban nga mga politiko. May takaban pagid nga mga kontraktor. Urupon gid sila, nagiririmbon sila tanan-tanan. Di kita aton iya nga mga pumuluyo, kita nga mga pumuluyo nga mga ordinaryo, amo ang kaluluoy. Kita aton iya mga kabistado ang kaluluoy. Kita aton iya nga mga pumuluyo ang pirmi lang niya dihado. Kita lang niya pirmi ang dihado. Why kita mimo sila? Ang malain sinidiri mga kabistado, no? Kay sa mga ordinaryo nga mga kawatan, parehos abis ang nangawat dito sa may eskwelahan sang eskwelahan dito sa may Banwasang Uton. Kita nyo sa may eskwelahan sang Banwasang Uton mga kabistado, tong balita namon diri sa aton siling Facebook page nga ang kawatan di amak nga putik damo ang pinangawat siya, may mga electric fan, may mga aircon, may mga ceiling fan, damo sila mga ginpangkawat to sa eskwelahan. Tapos nagbutang sila sang sulat sa blackboard. Antes sila maglakat, ginbutangan nila sulat ng blackboard. Sila, pasensya na po, kami po ay nagugutom na, wala kaming pambili ng bigas. Pasensya na po. Ang nagsulat, magnanakaw. Nagkabutang to sa may blackboard. Kuryonis, tigara po ni Santisima. Kanami pa sayang isang iya nga kwan, ang pinmanship, ya? Kanami nami mo, do pamatyaga mo, do maestro ang nagsulat. Kanami siya magsulat, ang iya nga pang pinmanship, ya? Nami agi, ya? Katahom siya
Kanami sing hagiya kita nyo sa amon nga kwan, sa amon nga Facebook page. Kita nyo na sa Radyo Bistado kag sa John Kapulot nyo live naton nga Facebook page. Ara makita nyo yung kwan ang picture sa ginsulatan nila sa blackboard. Minami pa mo. Sili ko ba, grabe ba? Daw ang nagsulat daw maestro, hindi maestro daw gwardiya ba? Mga kabistado, damo-damo sang mga ginpangkawat nga mga gamit. Pagkatapos ang kawatan, no, damo-damo nga mga kwarto ang ginpangsaylo-sayluhan niya kag ginpangkawatan mga kabistado. Di may ara man kuno sila gwardya sa tion sang kagabihon. Hasta mag-aga may gwardya sila. Damo-damo sang kwarto nga ginsaylo-sayluhan sang kawatan. Tapos nakahimo pa sa gani nga magsulat sang iya nga love letter to sa kwan. Ang iya nga mensahe to sa sa eskwelahan nakasulat pa sa blackboard. Wayang gwardya ka balo? Wayang gwardya ka kita. Tingambal sang ila nga kwan nga grupo ang ilabi na gid sang nila gani ng PTA. Kaya ti may gwardya managarubing managaling kay ti tabuan guro nga pagunta ti rubing mo pagsulod sang kawatan eh. Pero pay kadamo-damo sa mga eskwelahan nga pinangsulod sang tunto nga kawatan way kita gwardya. Igo manugid gwardya gana iya mo. Pwede mo kitas naman. Kag hindi lang kay isa ka bes inagagin kawatan dira. Makapila na ka beses nga ginkawatan. Question, no? Nga nagakatabo ini ang kinawatay da. O si saan yung mayad ang gwardya? Araw-araw man gambal ka mo nga ting gwardya mo malani mo ni mo to. Basi o si saan yung mayo na? Sa pagkadamo-damo na sang eskwelahan, kadamo-damo sang kwarto nga ginkawatan da. Nakasulat pang kawatan sang iya nga inusulat. Naway ginang gwardya balo. Igo ka balong gwardya gana adlaw na manuge amo pagpanugid ya. Way man tagaduda nga gwardya mong inside job o gwardya mong na may mga grupo nga nagasunod ang inapabayaan niya lang pero saan yung mayadabing gwardya na? O base kung gusto nyo na mag-ilis gwardya? Hindi ba? Kapaltahan na mo na trabaho mo? Hindi ba? Gibutang ka na gani para mag-gwardya pagkatapos may tani bala kung isa lang ka kwarto ang ginsunod kag ginkawatan kay mambal ka nga ti dali-dali man mo huwag gin maabtan sang gwardya. Dali-dali lang katama abi ang pagpangawat. Pero nakasulat pa gani sa blackboard. Damo-damo nga mga ginpangkuha nga mga kagamitan din nagagi to. Kay kadamo-damo sa ginpangkuha nga mga electric fan to kun arpo ito. Ano nila to? Ginputos na sa sako to para hindi makita kagwardya. Di sila nagagi. Padalmi nyo na sa aton nga mga pulis sa uton. Padalmi nyo. Kag sa eskwelahan. Pulis ti grapon na Santissima. Nakaskanto na ta sa sining mga kawatan nga pero sa pagkamatuod lang mga kabistal. Tiyan mo na. Ang masakit nga sugilanon, kag masakit nga batyagon, kay kung ordinaryo ka lang nga kawatan, no? Sensationalize ka, balbalon ka trutudo, kung madakpan ka, prisuhon ka, may gamay pa nga sulok-sulok nga mga kwan, nga matilawan ka, halin sa mga otoridad. Kay nga, ordinaryo ka lang kawatan. Pero kung mga politiko gani mangawat, mga kontraktor ang mangawat, mga taga-DPWH ang mangawat, mayor, congressman, senador, gobernador, vice-gobernador, konsyal, kapitano, kung sino-pa, nga mga politiko ang magpangawat, mga kabistado, Bistado! Daw sa wala lang. Pagkita mo siya nakabarongga, salot ka pa, gamo ka pa siya na, ay, honorable, no? Yung di di patula nga klase ka pangabuhi ning aton eh. Bistado! Kawatan! Ang ginkawat ya, hindi lang kay ordinaryo nga isak bilog electric fan, duwa kay electric fan, butang tabi. Ang naubos kawat sang kawatan to sa uton nga iliskulahan to. Bistado! Ang tabi gabalor abi pang kabilugan mga 20 mil o 50 mil. Bistado! Amula naging kawat nila ya 50 mil. Bistado! Ariya ang sa DPWH ang aton nga ungka flyover. Bistado!
nga hindi mapuslan subong. Ang balorya sina mga kabistado 680 milyon. 680 milyones mga kabistado. Ang hambal ni Secretary Manny Bunuan sang DPWH. Siling niya iusisaon ko na, paimbestigaran ko na. Kagpasabton siling niya ang dapat manabat. Pero siling niya hindi lang anay subong. No? Yaunahon ta anay siling niya nga mahatagan tana sang kasulbaran ang ining problema sa ungka flyover. Ipahuman naton anay ini kag panamion para nga magamit. Agod nga hindi magnugon siling ito ang proyekto nga ini kag ang gingamit nga kwartada. Pagkatapos siling ito, amo lang galing pag-imbestigar ta kag pasabton kung sino ang dapat manabat. Ti mga kabyanan, sa inyo nga paglantaw, kung pananglitan nga makayo na ang ungka flyover, kag magnami na siya, kag mag-ayo na siya, kag magamit na sang aton nga publiko, sa inyo nga paglantaw, makadumdum paihan ang publiko nga mag-remind sa kay Secretary Bunuan. Makadumdum paihan ang publiko nga mag-remind, no? Sa kung sino nga mga tarpulano nga dapat mag-usisa sini, kag dapat pasakaan kaso ang mga tawo nga naghimo sang katuntuhan kag kapalpakan sa sining ungka flyover nga ini. Sa inyo paglantaw, madumduman paihan na sang publiko. Remember, ladies and gentlemen, damo-damo sang mga kapalpakan sa gobyerno nga damo-damo ang mga manog panabat nga way gani kasabat, way gani sa maginimo nga sa nga pagpanabat kag pagkabilanggo kunano man nga silot. Number 1, kung parte lang sa kinawatay ang paghahambalan. Ang ungka or ang Pavia Housing Project lang ibalik ko sa inyo. Sa Pavia Housing Project, mga kabistado, may naprisong politiko to, wala. Di ba wala man? Naprisos Jerry Triñas, napriso si Anhing Mansing Malabor, naprisong iban pagito nga mga tao nga ato dito, naginta dito sa sining kasong o sa sining Pavia Housing Project nga to. Nalubong lang to sa limot. Ang balor sa sobra sa 180 milyon, pila to, 380 milyones man to. Pila to ka milyon to. During the time, mga 1990s pa to nga project. Mga kabistado, milyon ang project nga to, mga 2,000, galito nga mga project, blado 2002, blado 2001. Milyon man to nga project, mga kabistado. May napriso nga mga tao, nga mga politiko, labi ng mga politiko, wala. Ini ang ungka flyover nga ini, ang hambal ni Secretary Bunuan. Siling niya, pausisa ta, paimbestigar ta, pero siya hindi lang na isubong. Yaunahon ta na sila nga pahuman ng ungka flyover niya para nga mapuslan kag magamit na sila isang publiko para madula problema sa traffic. Nya pagkatapos sina, amo galing pagpaimbestigar ta? Sigurado kamo nga pagpaimbestigar nyo may papriso kamo? Base bara kung matabo dire nga mapariho man sa Pavia Housing Project lang natabo bla? Damo-damo pa ang SAP 44 to sang una. May nagkalamatay to, 44 bilog nga kabuhi to nagkalautas. Nga nagkalamatay mga kabistado. Gin priso nyo na patayas noy-noy, may mapriso. Gin priso nyo si Katapang, wala. Si Katapang ara na sa during the time. Na-priso nyo ko si Katapang subong araw do sisikat pa sa nyo bilibid prison. Gin pa priso nyo iban nga mga kwanas, ta si Maruas talas da sinadira. Hindi bla? Samo sa tunga chimpo? Nagkalapriso, wala!
nalubong lang sa limot kaluluoy sang miyembro sang pamilya sang mga nagkalamatay nga miyembro sang Special Action Force. SAP 44 nga ato mga kabistado. Ano pagid iban nga mga kaso damo-damo? Puro lang tanan hambal nyo si Saon, imbestigaran, pasakahan, kaso kung sino dapat pasakahan. May mga nagpanabat, wala, mabulong, malubong lang nasa limot yapon. Kaluluoy lang kita pirmi aton ya kay nga kita nga nagapangayo sa justisya kung kay isa, kita pang pasakahan kaso cyber libel. Kag mag-atubang tos korte tapos dunot-dunoton kilas korte to. Yung pamatyagan na si imo to do pinaka numero 1 nga kriminal. Pero mga buisit nga mga kriminal nga mga kawatan sa gobyerno ni Ara Subong. Sila pang mga maisog, sila pang mga gapanamit. Mainit ko pila kadlaw akong bulos kay Jose Maria Sison, sige yan nyo bla. Kaulugot kung kay Isabla, hindi bla? Joke lang na ba? Si Mambal ka mo ituod, no? Ba sige, di ba si tuturo ni John Kapulot, bla kadlaw to sa Kaulugot kung kay Isabla. Hindi mo mainit sina mga kabistado sa mo sina nga sitwasyon. Nga supposedly dapat hatagan yung matani hustisya bla ang pinangabudlayan sa aton nga mga pumuluyo mga kabistado. 680 million pagkatapos subong pabayaan nyo lang. Pawalaan nyo lang nano nang ubra nyo na yaman. Hindi sakto nga klase kapang gobyerno ning aton dapat pasabto nang dapat manabat hindi kay ano pang rekomendasyon bisan rekomendasyon nyo gani sa ungka flyover way kamo gani sa may ginatag nga kuano way kamo gani sa may ginatag nga rekomendasyon kuno himuon da hindi bala hindi kamo gani kapanugid kung ano himuon sinasang ungka flyover ngayon na mambal kamo nga imbestigaran may third party engineers nga makadto munimo na pagkatapos dugay-dugay may kabistado wala naman tasang nawalaan kung anong mga sikrito nyo kung anong mga ginahimo sang DPWH. Anong salabto sang kontraktor naman na pabayaan nyo lang na yun istigra po ni Santissima ka mga klase ka mga kuwan gidya ka mo no mga damol gidya ka mo no damol mga damol guya kag puwerte ka damol sang bulsa sang kinawatan yung mga yudikak. Tulang klasik mga tao nila kunay pang lampaso temprano pa. Ito nami pang ito nami pang lampaso ka kuana ka may moryones ito nami pang lampaso sa salog ang mga guyan yung mga yudikaka ang mga tamaan ka damol. Mga guya nila ni mga kabistado sining mga ni mga nagapangawat nagkaganansya sinasang ungka flyover nga na. Ang mga guya nila sini laban-laban so di hamak nga do sobra paguro sa asiro ang damol yung sini mo na. Ngayon ang kuritan mo sang blade bala mo moryones na grapon pagkurit mo sang blade. Mga after 3 years pa bala madugo aw. Daw ka ulugot kung kaysa hindi bala. Kung mainit siya mga kabistado mo na gani, no? Siling singakon nga mga viewers dio. Ya kalma bi siling idol, kalma yang heart mo. Why problema sa heart, no? Sagi ka problema sa heart nga mo na gani ambal ko siya may Iberian capsule. Ay Iberian capsule, di ka mo magkabalakay sa heart ko ya kay ang heart ko niya bastante ni, no? Gina-maintain iniya sang Iberian capsule, nano kuminyo yaman, no? Kung kamo yaway gagamit Iberian capsule, ti balak mo da. Basta kay ngako niya mo lang na, no? Kag tapos, salamat gid sa nag-order, sang sobra 1,000 kabilog butilya. Sobra 1,000 ka butilya nga Iberian capsule, thank you gid sa nag-order. Mga kabistado, no? So sa mga order pa nga gusto pag nga mag-order sa Iberian capsule, no? Text lang kamo kung magtawag diri sa amon, no? 0999-675-1080. 0999-675-1080. Hindi ka mag-order Iberian capsule anytime, pag gusto mo da. Sa may mga butika nga gusto magbaligyaman, order lang kamo, no? Iberian capsule mga kabistado. 0999-675-1080. Kita mo pa sang mga kauturan nga naghambal yun yan ano man advertise mong Iberian capsule pagkatapos na way mandi sa butika. Laban-laban na ubos guro
Abo na kay kada order sa butika, paghatag sa butika, dugay-dugay baklon ubos na yun. Tiya mo na nga ang iban na. Ang isa gani na mo na nag-order, guro na mo damo, kasi nga daw sobra-sobra na nga daw kada order ko ubos na yun. Ari may orderan ta dako-dako. Ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparmati sa aton nga makauturan, no? Iban pagid nga mga issues nga aton pagatalakayon, aton paga-istoryahan diri sa ato sini nga pangalagan. Diri sa Bistado program. Check naton dugay-dugay ang mga report na informasyon halin sa aton nga mga kabistadong reporters, pero antes sina basa tanay mga mensahe nagikan sa aton nga mga viewers be. Unahon tang Radyo Bistado sa kay Verna Salvillana nan hanuta ba lang mga takaba nila dapat kasuhan ang mga animal. Mga kay Laila Altilio Hirotse, ya wala na ba sila huya? Wala na gid dugay na. Sa kay Cindy Pupo mayong hapon, Laila Altilio Hirotse, abaw ginapayong-payungan pa sila. Amo gani mga kawatan ng mga yudikakak na ginapayong-payungan pa. Sa kay Oscar Victor Foxtrot, siya balbal idol yon caps, nami sinaimit lang names kang mga kurap nga government officials kag contractors para sikat. Hindi na ko supposedly gusto ko gid pangmitlang ang mga ngalan sa mga yudikakak nila ngani galing, no? Bangod sini sang ining bag-o na mga gindihon sang mga congressman nga para man ni sa ila actually mo ang gimo nila ni nga kwan nga layi ang cyber libel blani. No? Kay kun wala lang ni ang cyber libel nga ini, may kun mamitlangan mga ngalan nila ni sang mga tunto nga ni ay. Kali kay hindi gid pwede kay kun imitlang kun laban-laban mangilamos na magluwat sang cyber libel. Naanad din sila nga daan niya nga kun mag-file sila sang cyber libel. Why ka man niya sang ikaw lang yapon na mapirdi nga ginpasakaan nila kaso man nga sila politiko sila. Ang kwarta nga ginagamit nila ibayad na sa abogado nila kag sa ila nga pag-file sang kaso, kwarta sang gobyerno ginagamit nila. No? Amo na ginagamit na kwa sang kalabting nga mga abogado. Tapos ang kwarta sa kaban sang gobyerno among kawaton nila kag amo nang ikwa nila ibayad na sa abogado na gasto na kontra sa imo nga nagakomentaryo kontra sila. Di ikaw imo ya kay pribado ka nga tawo, no? Siyempre, mangayod katurutudo para mainugbayad ka sa imo piyansa kag mainugbayad ka sa abogado mo. Amo na ang hostisya subong mga kabistado. That's why amo na gini ambal ko base sa ulihib la kibot kamo base ako ng Juma season di second. Pero wala pa man ko nagbuang. Wala pa man ko nagbuang nga makapaminsar sa ngamo sina, no? Iban pa nga mga mensahe, mga kabistado. Si Jofel Sintino, inaya ko si Abala, sir. Si Derbino is Alcitad. Baliskan nga lang niya. Idor Biraha, si Cindy Pupo, nature na ina ka Pilipinas, mostly corrupt. May gaba man. Amo na gani. Galing kay problema kay ang gaba nga nagatupa sa ila. Daway pagkwan, daway abot pirmi daw. Kadugay magtupa sila mga gaba. Kadugay-dugay katama. Nantawa bala, iban damo-damo na ni sa mga ginhimo nga korupsyon diri sa aton nga syudad gani ora pa gani yung mga pulungko pa gani subongo. Tapos kun imo pa lantawon puro pamatyaga mo daw matinlo pa. Yung pamatyaga mo daw sila pang pinakamatinlo nga tawo. Binyo lang nga ikaw pa yang mahigko. Di ba? Iban pa nga mga mensahe kay Bari Manimbayan. Nice ride. Si Memya Lumibaw, mayang aga, sir. Si Rolando Dispe, Laila Altilio Hirotse, sa Kairon Tiham Rodriguez. Wala gid na tupa ang obra ka IBC, ya, sir. Sa mga kritikal nga alagyan, wala na ya. Nami na sila ya, sa mga karsada lang. Damo na sila palpak, dira. Kuhalin sa IBC. Ya, boy ko no, sit. Napapungko yung tawo, ang laki. Nang companies, madisgrasya, kada wala ka na pulos sa ila dayon. Pero kung
may abilidad ka pa nga makuha nila, mga mayo pa na sila sa imo, ipasado na lang na nga company, ipasarado siguro, ipasarado na lang ang company, hambal ni Ron Tiham Rodriguez, si Tristan Sumira, si Laila Trillero, niya ha, tahom, handstroke ba? Handstroke ya? Si Jeneline Nicolas Camino, shout out kay Ferdinand Esteves, Idol Birada, birahe ang mga korupsyon sa gobyerno, wala gaba, mirise na nga lang subong kag karma, na lang subong. Kay F. Cormida, kay sino pa? Peter Standarte, Romel Ligon, good morning, God bless you and good health sa iyo. Kay Laila Etelio Sersonia, John, gin-interview si Maruas regarding sa Artiliogang, sa Martiliogang siguro, ano solusyon, hambal ni Mal niya, ipatigil ko ang pagbibinta ng martilyo. Si Peter Standarte niya, si Julito Hilagal niya, watch from McKinney, Texas. Idol, hindi paguntate ang ungka flyover kay kausa sang mga taxpayers ina. Amo ina ang nagapugong sang pag-uswag sang pungsod. Na, korupsyon gani. Ang nagapugong sang pag-uswag sang gobyerno sang ato sila nga pungsod. Amo ang korupsyon. Number 1 na nga nagapugong sa ato ng problema kay kung korupsyon. Kay once nga wala sang korupsyon, dasig na tani ni. Lantawan nyo bala iban nga mga pungsod ang Thailand. Hatagan taga mo sang ihimplo mga kabistado ang Thailand. Ang Thailand mga kabistado Moriones ti Grapon ni Santissima. Sang una dihamak nga mas dako ang aton, mas dako ang utang nila sa IMF World Bank. Mas dako utang sang Thailand ikumparar sa aton nga Pilipinas nga mga Pilipino. Pero subong ang Thailand mga kabistado, wala na utang, sila pa ang nagadugang paganiguro daw. Do isa pa sila sa mga sang mga amat-amat nagitinad nga pungsod ang Thailand. Iban pagin nga mga pungsod sang una, gasaludar lang ni sang una, sang time sang una ni Marcos mga kabistado. Ferdinand Marcos si Idralena, no? Hindi kay Ferdinand Bongbong Marcos. Ferdinand Idralin Marcos ang tatay. Sang time sang una sang tatay, gatanga sa aton ang mga iban nga mga presidente. May pagkataha pa during the time. Mga iban nga mga presidente ito, ganganga pero may humambal si Ferdinand Marcos. Ganganga mga iban nga mga presidente pati US. Kag hindi kita dihamak nga protekta mo utang. Sang ulihi ayahay, nagsige nga nagsige. Ang iban nga mga pungso to yan nagarasinso kita ato niya kaluluoy. Nagusmod nga bangod sang puwerte ka kurap nga klase ka gobyerno. Ang korupsyon na mong ginhalinan ini mga kabistado mo ni sang ginahalinan sang dihamak nga puwerte nga pag-usmod sang ato nga pungsod lang tawan nyo bla. Si Tatay Digong to pag kuan na to babay atong sungay just to ga saganan tong sungad sang malam nga to. Pero mga kabistado way kita ka experience ang nagsaka ang presyo sang sibuyas. Pagkatapos pagsaka sang presyo sang sibuyas, hambalo na tayo ni Bongbong Marcos nga sila niya way ta choice sila niya ma-import kita. Amo man sa mga ang bugas mga kabistado, gagwa ang balitang impormasyon kang bugas man og saka naman no. Dala ni Bongbong ni pagpangampanya nga sila ang bugas si niya 20 pesos ni. Tapos masaka presyok bugas at tinunto ito. Mga kabistado. Ako mga kabistado pagpangampanya nagligad ng eleksyon pangampanya ko gusto ko si Bongbong madaog kay nga si Bongbong Marcos mga kabistado dihamak nga daw. Okay man lang daw, at least hindi sa balakwan daw, hindi siya maisog ba yung way siya kapadala sa kwan sa inang daw partido gid bala. Di daw mayo man, isubong daw gamatama to. Kaya mo kita sinayang aton yung mga kabistado basta sa karaydan sa pumluyo, yabi
May sino ka pa. May amo na ginatawag na tumlang ati may paghinulsol ka man kung kaisa bala. Subong way pagima ko yung paghinulsol nga si Bongbong ako nga ginimo nga presidente. No? Kay pero, no? Isa lang sini sa atong inaduso nga dapat katagan giniya sang pagtamo ni Bongbong Marcos nga sa pagkadamo-damo mga kabistado halin sang una sang sindigong ng pungko ni saka presyo sang gasolina prong presyo ya sang Bombay ya way magsaka. Akon mo Bombay mong tagi 700 ang kilo. Tapos ang balon mo lang imo yang wala ta sang choice kundi mag-import naman. Kay ginapang tiyog naman kuno ginapangita naman kuno ang mga nagapang tago kagang mga nagapang tago kuno sang Bombay. Tiway naman kuno sa may nagapanago sang Bombay. Moryones ti garapon ni Santisima. Oh? Ang iban gani nga mga Bombay ito natulubo ng iban gani ito. Oh? Kung pambalo ng aton sini nga mga kwan, ang aton nga mga inang manog tanom sang Bombay. Kayang-kaya nila suplayan ang Pilipinas ang sibuyas Bombay nga ini. Mga kabistado basta hindi nila pagtaguon. Tinga nga ma-import pa kita. Anong nga rason man? Kalamay, kasaka naman presyo. Tapos subong bugas naman, gasolina pagid. Ano na yung inyo na yaman? O hindi bala? Nan. Ha? So muna nga to sining mga bagay-bagay nga pag-istoryahan diri sa ato sining nga pagpagalagan. O iban pagid nga mga viewers naton sa kay G. Oren ya insakto hindi gidapat pag-open kay F may madisgrasya. Dira maimbestigar naman na sila kag mag tinunduanay naman na kung sino naman ang may sala ambot nga wala pa na gindimulis ang area nga nagausmod kay i-replace ang bago. Oh, ti gatudluanay pagani sila kung sinong madimulis. Ya tatlo na kabulan wala gihapon masolusyonan obra nila pangita kung sino itulod nila may asa sa iban nga nasyon ginsolusyonan na nila kag kasuhan ang tao nga responsable sang project nga na nga palpak. Oh, kung sa iban nga nasyon yung kay ato na diyan nasyon tadiya mo ning pirte ka lawlaw klasik nasyon. Hindi may kayang nasyon talawlaw ang nagapalakat sang aton nga nasyon. Si William Dakyanan, shout out kay Sigmaruhan Katalan, Andrew Guardafe, kay Leia Arcilias, good morning idol, siling nga halonggid, God bless, okay, thank you, kay Don Sayo Rochino, ang puso idol, hindi magkabalakas ang puso, may ibriyang kapsul de, kay Terry Hamosali, good morning Sir John Kapulot. Okay, thank you. Good morning. Kay Edgar, good afternoon na hapon na. Kay Edgar Barcelona. Sakto gid John Kapulot siling ato Berna Salvilla, J Salazar. Amo lang na nabalaan nila kung buyayawon sila tungod sang kakawatan nila, mangkaso sila libel, ti sila ya dapat kasubhan man sang pagkakawatan nila. Mo na gani. Amo ning siling naton nga ang hustisya ni husto man ginahambal sa mga kamalaman sa unang ang hustisya para lang sa may mga kwarta. Kung wala kay mo kwarta kaluluoy ka. No? Sa kay ni Ohel Gunay amo na gani guro ang kapangawat ang mga politiko niya tuduhan ta pangawat tuduhan ta nga kwan nga inang politiko mangawat kita nya kay nga awards nga kawatan bisan kawatan kita tapos ara kita sa gobyerno bisan ano pa hibuon la sa aton hindi kita matublag kay tungod gadamo kita kwarta gamiton talang kwarta ta para no nga hampangan naton ang hustisya. Namo na kalabanan sa kay Neo Gunay sa kay J Salazar na watching from Cavite si Neo Gunay, John Lord Alombro, shout out kay Jail Liz. Idol ang ka-housing project ang IBC na ang naga-usar ginbakal na sang IBC. TOA, sila man na nagbakal. Sila na nagbakal. Binaligya ka gobyerno ang IBC man amo nagbakal. Amo na gani siling ko sa inyo, nag-ururupod sila mo, no? Sa kay Edgar Barcelona, sa niya sakto gid sa kay Hermie Catalunya. Good afternoon Idol John. Kay Basilio Espijo. John, good morning. Good afternoon na, no?
Okay, sila ni Berna Salbil niya, iban niya gusto gid magsulod sa politika kay dira dira damo kwarta makawat nila, dasig sila magmanggad. Kay Jose Nathaniel Malvar niya hilan salute to the entire Radio Bistado family and Sir John. See, even your city, there has huge amount of utang through the efforts of the Mayor Hieronimo. Of that Mayor Hieronimo. Si Jeffrey Gan, palpak ang alipures ni BBM o si BBM Boss John. Alaban-laban si BBM gini. May astang iyang alipures. Ang akon niya ti way man kundi sa alipures siya, no? Kay way man gari ko ginaknowledge sang nagapangampanya tadi sa Iloilo sang una. Way sa gani ma-acknowledge sa akon di. Si kay Jeffrey Gan, si Ani Hilo de Monteverde, kay Egli Bilnas, good afternoon Idol John, kay si Nathaniel Malvania, me and my Singaporean relatives and friends were scheduled to attend the Nilagyang event, but we canceled it for such reasons on peace and security. The cleanliness of the downtown and nearby amenities. So, goodbye Bigayang. Welcome El Nido Palawan. Bahaw, mapadinagyang galitani ni sila no? Mga Singaporean relatives siya niyo upod tani. Pero si Jose Nathaniel Malvar ni daw. Ambot sa diin ni siya nga lugar man daw. Taga Davao bla nimo. May mga Singaporean relatives sa galitani nga makadto diri sa Iloilo kay malantaw sang dinagyang event. Ibigin cancel nila kuno kay tungod sa peace and security. Tapos dito sila madiretso sa El Nido Palawan, no? Bao nami itong El Nido Palawan tuon, no? Iyahay. Di basi kun makuan basi magliwat pa pinsar nyo? Pistado! Kadto lang kamo diri sa Iloilo, hambala nyo lang ko kunari kamo di kay ako ma-security sa inyo. Pistado! Ako maupod sa inyo, ako ma-secure sa inyo di. Pistado! Kag dalon ta kamo sa lugar nga hindi kamo makatilaw sang kwan, hindi kamo makakita ka makasaksi sang rambol. Pistado! Kita nyo gila na sang kwan, kita nyo gila na kung anong ubra nyo, yung mga kabataan, ganing nga mga kwan nyo. Pistado! Ilan tawa nyo, Aryo? May mga bisita, kita kung tani nga magkadto, diri ka maglantaw sa dinagyang, tiyadi pamantani ni nga magkadto na sila diri. Siyempre, makaboost ini sang aton nga ekonomiya sa siyudad sang Iloilo mo man nga. Pag magkadto ini sila diri sa aton, siyempre magastugid lang sila hindi bala? Makupar sila di sang hotel. May star sila sa hotel, income sang mga establishmento sang hotel. Makaon sila di income sa mga inang restaurant owners, no? Malagaw sila di, malibot-libot sila, makabakal-bakal sila sa mga kuyam-kuyam di. At least, ang ilang nga kwarta, diri nila gastuhon sa aton, so makadugang sang ekonomiya naton diri sa syudad, di ba? Karon, kay nagrinambol kamo nga mga yudikakak kamo da. Di karon no nakakita sila siling nila niya daw may daw kadelikado ang isyu sa peace and order. Kag security among ilang ang ilang kwan ang ilang nga concern diri instead nga magpadinagyang festival ayahay mapapalawan sila tiyo ato sila sa makadto sila sa El Nido Palawan no. Inami man to no ti sila to yung makainang Palawan naman to yung mag-income. Ahay no ti amo na sa ginahambal ko sa inyo mga kabistado. Depende na sa leader kung ang inyo nga presidente, kung inyo sini nga mayor, kung inyo sini nga gobernador, may ara sa ginatawag nga balls nga makainkwentro ka makahambal nga inabalang isa lang kahambal blaga pati tao bla. No? Pero blas kay Tatay Digong paghambal nga mo ni hindi blag pati da yung tao. Lantawan nyo kung ano kanami sa mga ginpanghimo sa nga to sini nga presidente ang pagpangrehabya sa mga bisan mga ang ang Manila Bay perti kay higko na sa una kagi po nakadto na sa una nga higko kapungko ko skilid sang kuan da sa Bay
dira sa may kilid sang Manila Bay gapulo pungko da sa mga bato da sa kilid sang dagat di hamak nga gadapya puro tanan mga higko damo nga mga higko mga kabistado. Isubong ang Manila Bay white sand no daw Boracay. Ang Boracay Island ginliwat ginpanami ginpatahom ginpalimpyo liwat kundi balik naman daw ang kalimpyo sang Boracay nga sang una pero tinakahiko-hiko. Kay may mga violators ginpabayan lang ginpatumbayaan lang. Mga kabistado. Kagdamo pa sa mga ginpanghimo ang presidente during the time ni Digong. Amo na nga siling ko, di hamak nga anom lang katuig ang pagpungko ni Tatay Digong, pero damo isa sa mga ginpanghimo yung inang makita gid sang tao nga inang may sinseridad. Kag sa nga mo sa tunga chimpo, damo ya volunteers. Paghambal niya ni Tatay Digong niya limpyuhan tang limpyuhan tang Manila Bay. Wala ga pabayad ang tao ga kadto sa Manila Bay nagaboluntaryo sa pagpanglimpyo hasta nga maglimpyo ang bilog nga lugar. But silingon, paghambal ta nga upod kita tanan-tanan og yunan tani ga ugyon yang tawo. Isubong yan upod way na inugyunanay ni kay nga ang kapalpakan labi ni sa kay President Ferdinand Marcos President Ferdinand Marcos ni grabe nga akon nga pangampanya di para sa imo para magdaog ka lang sa Iloilo, no? Bisan ano kadamo sang kwarta sang kontra kun di nagliga de, ginsubol ta gintudo para nga magdaog ka de. Bisan grabe nga kwartahanay de. Tinapirdi ka man matuod pero hindi hamak tamaan ka dako, hindi bla? Way ka man nagasto de, o hindi bla? Nagasto ka man di pareho sa gasto ni kuan sang gasto ni Linis, pero basi kung daog ka pa de. So, abi balik ka bini. Balik dabi ang sitwasyon sa ngaton sining pungsod. Hindi kay ato ka naman imo tuya sa kuan di naman to sa gapon man. To sa the Netherlands bla mo. To naman to sa Netherlands si kuan yo si Bongbong Marcos naman sa Netherlands yo. Para man sa kator nga tor libot nga libot. Yunis ni garapon ni Santissima Madre abi concentrate abis Pilipinas ana abi Bongbong. Ipatula nga. Oras na ton mga kabistado, nakalabot na kita sa 46 minutos na nakaligat sa alas 12. Sa ilo na kita sa mga balita na kaga-informasyon, no? Daligid lang kay basahon ta nga to sila nga mga YouTube viewers kali, no? Kay Radyo Bistado pa lang kag inang John Kapulot News Live ang ginlantaw tang sa ari no sa ato siling YouTube channel gali, no? Papa iba pa rin ako. Sino ni sa? Si Papa iba pa rin ako. Mayong hapon. Salamat sa pag-upo diri sa ato sining Radyo Bistado YouTube channel. Sa kay Sindigo, mayong odto Idol John Caps, God bless you. God bless you to. Kay Marty Salapantan, good noon Idol John. Sining nga nami gid ilampos sa haligi ka flyover nga kibag. Pati haligi ka flyover kita nyo kibag. Sa kahiralo Alma sila nga Idol good non ipatulfo bala ina ang flyover lantawon ta hindi mag-iririhi mga involved dyan, no? Galing kay ti hindi naman na kinanglanon siguro nga i-message mo pa ya si Tulfo kay nga senador na sa gani. Isa na sa mga pwede kung tani nga mag-imbestigar sina dire kay nga ti senador na siya, mas pabor na para siya kay senador na siya. Kung mga ako senador kang may puder nga pero siya na, laban-laban kinadtuan kung na di kag pinanghambalan nga ning obra mo ni, hindi bla? Nan, So, istoryahan tara karon mga kabistado diri sa ato sining nga pangalaga this time. Sa ilo kita anay sa mga balita na kag information halin sa ato sining mga reporters, mga kabistado. May nagapamangkot diyo. Siling nga message, no, private message, siling nga Idol John, sa diin gid bala pwede mabakal ang Iberian capsule na nga ginapahisa mo lang kami permis ang Iberian capsule mo ikaw niya permi gatumar kami wala kami baklan. Kigakig so. Kigakig siya kay siya baklan ni Iberian. Kung sa bagay sinabi hindi maakig sila kung why kay mo tuod baklan sing Iberian capsule. Hulata, no? Hulata kay
text ka di sa akon o kung send ka di sa akon private message, no? Send ka di sa akon kung kung sa diin ka nga lugar. Kay pagwan siya mabalaan ko kung diin ka nga lugar naga-star, itudlo ko sa imo kung diin pwede mabakal ang ibriyang capsule dira sa imo nga lugar. Okay? Kag sa sunod, panglawagon ko na ang mga butika nga pwede niyo mabaklan sang ibriyang capsule, mga kabistado. Ayos? Wala, sige. This time, sa ilo kita anay sa mga balita kaga informasyon. Unahon ta ang mga balita nagikan sa kay kabistadong Joshua Haka, direkta sa siyudad sang Rojas, sa bilog nga probinsya sang Capiz, mga kabistado. No? I-check naton si kabistadong Joshua Haka sa mga report yung informasyon direkta sa siyudad sang Rojas, sa bilog nga probinsya sang Capiz. Aligid lang, no? Kay kinakontakta. Na. Check na to na mga balita ka information. Direkta sa siyudad sang Rojas, sa bilog nga probinsya sang Capiz. Upod kita kay kabistadong Joshua Haka. Kabistadong Joshua, maying hapon. Mayong hapon, gid kabistadong John, no? Direkta diri sa siyudad sang Rojas. Isaya kapuloy, ang kabistadong John, subo-subo, no? Gin sa Lakaya, sang Kawatan, sa sitio Ilaya, Barangay Dayaw, sining siyudad, Takna, alas 3 sa kaina sa Magaga, kabistadong John, ginkilalan tag-iyat sa nasambit nga puloy-an kabistadong John kay Evelyn Villanueva. Evelyn Villanueva, 52 anyos. Ginapahayag diri kabistadong John nga nakita mismo sang bata sini ang kawatan sa mismo nga puloy-an kabistadong John kinabugtawan pa nila. Kuan gid kabistadong John kay malasong gid nga way madakpan kay taris gid sa pagdalagan kag pagpalagduning ng bitan ni kawatan kabistadong John. Sunod diri nataban sang kawatan ang wallet nga may kwarta, isa ka unit sa cellphone kabistadong John. Ginaligar nga tatlo tanan ka mga persona ang ara sa likod sa pagpangawat sa nasambit nga puloy-an kag madasig ini nakapalagyo gamit ang niyo nga motorsiklo kabistadong John. Inpayag diri nga ginawasak ang bintana antes nakasulod sa puloy-an ang kawatan kabistadong John kag dugang diri nabilin pa ang tsinelas ning tunto ni kawatan kabistadong John, no? Kag ang kalo sa nasambit nga kawatan kabistadong John. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan angot sa natabo nga insidente kabistadong John. Wow, hangkila ng mga kawatan na, hindi naman si alias Lupin, hindi man? Ay hindi man kabistadong John, pero may ara na sa karon ginasundan ang aton nga mga kapulisan kay may nakapertinisher kabistadong John nga CCTV footage nga ko sa diin at to na dakpan dito ko na kuha dito sa CCTV footage ang motorsiklo nila nga nagtaris sa mga alagyan to nga gimpangwa man to ang mga CCTV. Pinakita dito kabistadong John, tatlo gali sila pag isang nagsulod sa puloy-an kabistadong John. Ati Mayo, at least may CCTV footage, hapos ma-identify ang mga suspect, ang mga subject, kag ang mga persons of interest dire, kabistadong Joshua. Kamusta siyudad? Yes, kabistadong John. Kag sa dugang nga balita kabistadong John, wala man ni kapalag ang isa ka mistera. Matapos nga nadakpan nga nagapataya sang illegal o kung sang bukit kabistadong John sa barangay Adjet sa Rojas City kabistadong John. Ang respondong kilala sa kay John Anthony Lopez. Anthony Lopez, Anthony Lopez, 52 anyos, residente sa barangay Inso, sining siyudad kabistadong John. Nakuha sa posisyon ni Lopez ang matubra 2,000 pesos. 2,000 pesos na kwarta, no, nga pagpataya kag ballpen koteho kag sa karon kabistadong John. Yara ni sa paginakot sa Rojas City Police Station si Lopez kag pagpasakaan ni kabistadong John sang nagakaigo nga panumbungon batok sa iya kabistadong John. Kaso pataya sang bukis. Yes, tama kada kabistadong John. Sa aton pagbalod 10K bala sini ang madami siya sa pagbayon sa pagpataya sang bukis kabistadong John. Piyansa ya 10K. Yes, piyansa. Ti piyansahan mala na sang tagiya sang bukis pero ginadala na malana sang mga pulis naton pangdakop para nga idugang sa ilang accomplishment. Actually, ti illegal man ay kay man ti numbers game namong. Pero di hamak nga mas damo pagit ang mga dalakpon nga illegal ikumpara sa sinang bukis-bukis nga na, hindi bla? Yes, tama. Kasi ang tao kung magtaya siya, way mo man na ginapilit, ila man ay gustong magtaya, hindi bla? Pero kung nagabaligya sang siyabo, kawatan, o kung mga
mga pusakal nga mga criminals, amo nga dapat siya pangdakpon, amo dapat pangitaon. Ining mga nagapataya bukis, niti ano-ano lang nilang ganansya daman. O hindi ba? Yes, so tama ka na Kabisado John. Pero ti kabalo kita, balaan taman nga illegal man ha. Pero ti ang point na, ang ginatawag naton nga priority. Nga sagi kung yung pangdakop ka mga bukis na nga damo, drug lord ha. Ang drug lord, pangitaan yun ha! Pinang... ipalampusan na mo karon kay Joshua. No. Maging Kabisado John, tama ka na, no? Kaya kung mag-istoryahan, droga, no? Diri sa kapisa. Di gabahagid na do halos di matapna-tapna Kabisado John, pero naman karon no? Nagulot naman ni ang illegal nga pataya o kung bukis na kung sa bagay Kabisado John, mayara kita sa ginatawag nga STL o kung small town lottery. May finisher nga ini may lisensya ini kag ini nang nagabayad sang tax how much ikumpara naton sa bukis nga wala. Kabisado John gabay sang tax kag matawag din naton nga illegal. Kaya muna karon Kabisado John ang nagapadayon sa Gapon din dinakpanay. Kagadugang pa Kabisado John atong nga balita no update sa sining dinakpanay man sa sining mga magamo bala nga mga tambutso diri sa syudad. Particular sa ibang nga makabanuhanan nakip ang kapis Kabisado John no. Ang kapis diri ginadakop na ginamatamat na pandakop sa katon nga ating inyo no kaga LTO nag-upod gid sa pagdakop sa sining mga magamo nga mga ning tambutso Kabisado John nga nagatudlag sang disturbo sa aton nga makuturan tigura sa tituhang gabi Kabisado John bangod sa magamo nga tambutso. Ate dugay na natani nilaging pa-implementar. Subong lang sila nakabatsyag na subong naman sila nagpisan-pisan. Operate yes sa Kabisado John. Kaya muna no. Sige. Kaya mo gayna sa nasiling naton Kabisado John kundi payway paning dinakpanay sa kwanti sa nasiling naton kung droga pag istoryahan dis na pisga ba gid Kabisado John kag mas manami tani no kung hindi kita ka suggest Kabisado John tugda kaya naton man lang alapta kita sa mayong balita pero kung ikumpara naton sa mga tigalagmay ti kung aton bala nga tan-awon Kabisado John di kung dalag ko gitani bala ang madadakpan. Okay, sige. Tingmo Starwa City da, ulan, init, paang, matugnaw, kanami ikupkop na no. As of this time Kabisado John ang ato mabatsagan diri sa sudad sa Rojas sa karon no mainit no kagina bago sila mga tapos ang mamuno gabundak sang ulan nagdalan man no sang baha diri sa kasityuan Kabisado John kag sa karon mainit na sa sininga matinion kag gilway na ang pagkaon sa patinason diri sa sudad sang Rojas Kabisado John. Amo na nang chimpo nga makadto nako da kay makaon ako da madilap nako sang talaba makaon ako sang talaba kag mag-umom sang diwal damlot sang diwal. So, pag Kabisado dyan, muna ang madulong nga balita, no? Direkta diri. Report lagi kan diri sa sudad sa Rojas City PNP, ko po ng patrol, inis Kabisado Joshua Hata. Sa balitang serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat, kid. Waya man ginasugid kung sinong driver sa patrol, no? Mutsilong siya magurug-drive sa patrolya, eh. Salamat kit Kabistadong Joshua Haka sa mga balita kag information sa ilo kita diri sa syudad sang Iloilo. I-check na to na mga balita kag information nagikan na sa kay Kabistadong Aaron Rifuyo sa mga natipon man nga mga balita kag information diri sa syudad sang Iloilo pud kita sa kay Kabistadong Aaron Rifuyo mga kabistado, no? Okay. Check na to ang mga balita. May kang tanan sa sining gin-report nga ang Uton Municipal Police Station, mayroon na nga person of interest, may kang tanan sa pagransak sang eskulahan dito sa may banwa sang Uton, no? I-check na to ang mga balita kay informasyon nagikan kay Kabistadong Aaron Rifuyo. Kabistadong Aaron sa report, standby. Kabistadong Aaron sa report, go ahead. Yes, Kabisadong John, maayong udto sa imo. Yaris, no, ang magsubo nga balita gikan sa mga pumuluyo sa Banwa Sanguton, principal, maestra kag bakpolisan kag ginikanan, no, ang matapos matatalupang dan sang isa ka General PT President ang
Sinaga nga nakasulat sa isa ka classroom sa blackboard sini kabisadong John. Oh. Pasensya na, wala kaming bigas. Kami ang magnanakaw. Oh. Ini ang ginsulat sang wala makilalaan yung mga suspetsado. No, Nami iya ini ko, no? ang- Nami iya pinmanship, no? No, nami sa maglitering, no? Yes, kabisadong John. Ano may nami si Agi? Tapos Mm. tadlong-tadlong pang Agi sa blackboard, daw. Lingko ba? Kanami siya. Yes. Do maestro pa sulat to, no? Yes, yan, kabisadong John. No, siling man ni isang presidente sa si kabisadong John. Oh. Hindi na niya bata nagsulat. Yes. Kundi na niya. Hindi bla, hamtong na nagsulat niya. Hindi bla? Oh. Okay, kabisadong John, siyang nagpadulong kita to sa bulutuan sang Oton Central Elementary School. Oh. Kag naabdan ginaton ang ining presidente o na General PTA President nga si Maria Belinda Farnade. Pag na-interview man naton siya, no, nagaumol-umol siya, wala siya makaibalo sa nakita. Yan sini sa mga tinagaong mensahe sa mga kawatan. Wala sa kabalo sa reaksyon niya, mahibi sa maluoy o ano sini. No? Yun, sang ma-interview naton sa kabisadong John, siling niya, siling hindi niya man matulid kung ano inuras sa tabo. So, ginabulubanta niya lang between 12 midnight sang Domingo sa ngaga, onwards ng mga inuras, Enero 15, 2023, adlaw ini siya sang Domingo kabisadong John. Oh. So, sa diin, sini, alas 5:30, no? Sa nga aga, sa among adlaw, nagbangon siya. Kagin tawgan, yung tawgan sa sang gwardiya, nila nga on duty sa Burtuan, no, nga na-assign sa panggabi. Nga sila niya, ma'am, ginransak naman kita liwat, no? Sa nagligad malaan na kabisadong John, sa bulan, ginransak maning ilang bulutuan sang Disyembre. So, bali, no? So, naandan nagid lang ya sang kwan. Disyembre 14. Siling ko naandan nagid lang ya sang kawatan niya nga ran sako ng ilang eskwelahan da magamuna kay nga patumbaya man nila ang gwardiya way man nila ginareprimana nano nga. Yes, amo na kaya na kita kabisadong John sa pagpamangkot naton kay presidente sene ang pangkuha kato mga dulce, no, kung isuno man sa iya makonsider nga mga kabataan. Kabataan, ining nagransak. Alam nga pagpadayon pag ginaton, pati dali-dali ini siya nagkanto sa bulutuan pag-abot niya ara na mga kapulisan sa Oton. No, kagang yaman niya ginasalig-saligan dira ang mga utilities sa bulutuan. No, suno pa kay Parnade, no, pagsulod din sa classroom, nakita sila. Ako na una nakita ang bana niya sinikay upod sinang kadtoto. Pagkita sa bana niya, ambal niya kay sawaw niyo, amo na ni si presidente. Mama may may nakasulat sa blackboard. So nakita niya, kabisadong John, wala umul gid ya si presidente. Din picture niya kag amo na to, nagligad ang pila ka maynoras amo pag-post niya sa social media. Nga abot niya pa ibalo sa mga publiko nga basi ibaligya sa mga nagkawat tiniyaw. Kagayari kabisadong John ang mga classroom nga ginsunod una diri ang duha ka classroom sa grade 2, isa ka classroom sa grade 1, isa ka opisina sa PTA o na PTA office grade 3, kag duha ka classroom naman sa grade 4 kabisadong John. Kada mga gamit nga nakuha amo diri ang GCCT ka stand fan, tatlo ka wall fans, isa ka Sony TV, isa ka aircon, duha ka bola, isa ka net kag bola ni isang volleyball, isa ka net sang volleyball mga kabisadong John, kag mga wiring extension. So nakita man naton to kag suno man kay president, may printer ko na gamit kabisadong John to nga wala na nila madala bangod guro ga dinali nga kasi barangkaran na bala sila. Ano ko no? May ara sila sang printer kabisadong John nga wala na nila madala yung mga kawatan balahaw. Kuha na giro, bugat na giro? Suno man kay President Ray, no? So, suno siya kinarangkaran ako ng mga kawatan, wala na nila siguro sining madala. Ini nga printer, no? Amo nang ginakabalakan niya. Sa kadamo-damo sa mga ginpangkawat nila to, way gid sila way gid matalupangdan sang gwardiya, muna bla? Yes, amo na kabisadong John. Kadamo sang mga eskwelahan, isang mga kwarto nga ginpangsulod nila, pila kwarto ganing ipangsulod nila? Yari kabisadong John, no? Sa liwat, isa ka classroom sang opisina sa PTA,
Gisa classroom sa grade 2, grade 1, grade 3, kanduha naman sa classroom sa grade 4, kabistadong John. Subo silingon sa kadamo-damo sa mga kwarto? Okay. So, ginulat, ginaton ito mag-alas 5, tarikan sa Don John. Apang napasawan, kita maabta, no, ang ining gwardiya, balatani. Yes. Balatani, pastada, agod yung makuhaan. Ang gwardiya ni, amo ni dapat pamangkuton. Amo ni nami pamangkuton ang gwardiya ni, araw-araw ka man timo nga. Ikaw gali Yes, kin-assign yes, dira nga gwardiya nga magbantay da, hasta mag-aga, ano kayo mo na nagtulog nga? O hindi ba? May sabat dira ang kapulisan naton kibisa Don John. Tuhoy diri sa gwardiya. Kaga wala man siya tani, wala man siya naton na abdan ka kay na no ti sagid ni mamukmukan kibisa Don John. Kay siya ang gwardiya dira. So, siyang isipa bala sa pagkanamo-damo sang kwarto nga ginsulod, nakasulat pagani sang ilang love letter to. Tapos ang mga ginakarga, mga electric fan, mga ano pag ito, hindi ba nakadamo sa mga gamit nga pinangdala nila to? Yes, kami Huwag niya kabatsyag ang gwardya sang linagapok, araw-araw man. O hindi okay, ba na? May sabat dira ang aton nga kapulisan sa pagpanguna ni Police Major Limbungan ang hipi dira sa Coton Municipal Police Station. Sabat sini kabistadong John ang burutuan kulang o kung na may ara sa CCTV. Apang wala nagagana tanan kabistadong John. Wala ma-maintenance, napabayaan nga tatapon dire nga ginakabig tani nga isa ka security aspect sang bulothuan dire in kaso per kaso amo na ni natabo kabistadong John. Ginsulod sila. Wala gid sang minapusdan, wala gid sang minakuha nga ebidensya ang ining kapulisan. Pinatol tong ilaulo, nagalingin ng ilaulo kabistadong John. Sa pang-collect sa mga CCTV no, sa palibot. Sudo pa kay Limbungan no, sa pagpadayon natin pamangkot sa iya sa pagpangusisa sila no, nakita niya dire ang exit sang suspectado sa likod na mismo nga portion o kon sa east portion na sang campus nga sa pader mahiramag dito sang tiil o kon bakas sang tiil nga may lutak kabistadong John. So nagtakna sila pag mayara man to nga mga sa side sang ini nga pader may mga bangko nga gin tangkas-tangkas to no nga didra posible nga gin pang daho-daho sa mga suspetsado ang ilang nga mga gamit nga ginkawat gikan sa bulutuan. Nang sang pagpamangkot sa ginaton sa iya on mayara sila sang person of interest so ginsabat niya nga may ara na kabistadong John so apang ginatolid nila sa iya investigasyon man kung sa ilan hindi lang isa nagbuhat kini no mga kawatan na nagransak dito sa Brotuan, more than one is lang, no? O, isa, dua, or tatlo ka mga persona at ilang man ginatulid, no? Nga may posible nga mayara sang giveaway vehicle ining mga nagransak dito sa eskwelahan sa Bisadong John. Pero man kay Limbungan, no? Padayon ilan no pagkolekta sa mga CCTV footages pag bangod wala gid kaya sang sapon diri sang mga CCTV sa sulod sang Brotuan bangod guba-guba gid ka Bisadong John. Wala na sang matatap sa Mayo ti way gid sa mapuslan pag ang ining pagpangawat man anay sa mga Brotuan aminado man niya sinimbungan sa Bisadong John nga unsolved ka to ang kaso. Yari naman subong liwat sa magpadayon natin pagpamangkot sa iyakon nga ti may gwardiya man ining Brotuan ano gagin himo niya sining sang time nga to. So suno man kay Limbungan na balagin kini sa John sang natabo ining insidente naga-inulan-ulan. At Domingo nga daw ini Roquense naga-ulan ini siya. So may gwardiya man nga naga-duty nga panggabi wala ini nagalibot bangod sa malayo nga 5. Bangod naga-inulan. Amo ni wala sa ko nakalibot. Ya kay gaulan. Amo ni pasulong-sulong sa dos nga daw sa Bisadong John. Ate amo gali na kun nga nakapinagusto tong mga kawatan. Okay. Pero ti way gid sa sang may nabatyagan nga daw may nagapang flashlight kay ti dulom ang lugar. Okay, ang Bisadong John ang ginahamtangan rin sang pangkawatan sunod doon ini siya abi. Tapos ang guardhouse niya sang mga gwardiya malapit sa entrance. So ma-estimate ko siguro may 50 metros siguro pasunod siguro sa sa eskwelahan malapit sa ilang ngagin ransakan.
Kag do may covered gym ina sa bala kabisado yung ginhaw. Nga madulom-dudom gid ya. Dulom-dudom gid ya ko na tong gabihon na dire sa bangod Di wala mo man gani, din na pasigar sa kaya gani libuton to sang kwan, kaya libuton gani kay sudlon sang kawatan nga dulom-dulom na pirang gwardiya. Iti magamo na kabisado diyan ganay do. So, pwede pa pakapiknik ano yung mga kawatan antes na magpuli to. Ati makon mo na nga nagsulat pa gani kung may mga trigangon to naman matigang po to kung makaon mo. Tama sila. Laban din kabisado diyan. Okay, kabisado diyan, antes pa man niya magbukas ng klase sa kay Limbungan, tawag sila nag-conduct na sila sa security survey inspection sa Oton Central Elementary School. No, kag ila man nakaseparate sa ilang remarks kining CCTV gabalda na no guba na wala nagagana si gamo man ning padayon man nga ginaduso ta ni Limbungan nga matakda na diri ang CCTV ning Buratuan apang sa ilang pagkasugilanon kahapon nga daw sang principal aminado man ang principal na kudusadon John nga kulang sang budget ang Buratuan agud na magpatakod sa sining mga CCTV kada ining presidente naman no ti aminable man sa recommendation nga mapatakda na datani sa CCTV kada amuman si Major Limbungan kabisado niyan. Okay. Ate inang di tigid masyado mabaso man ang gwardiya pero ang point da is ang trabaho mo abiti ikaw ang gwardiya day, no? Ang imuon mo sila basta mga time gani nga amo sina amo nang inuglagaw sang kawatan mo basta may time gani nga niya ba daga ulan ni niya galbalaban ka pakuribong gwardiya ni tugnawan ni hindi ni kalagaw ni amo na ni pag-atake ta ti kun ikaw naman ang gwardiya paminsaro mo man aga ulan ni basi ilusubon ko kakawatan di hindi bla nabilibuton ta to be kung nalibutan niya di ka nakita hindi na balaban na pang shotgun niya pa ning mga kawatan mo laban yun na kabisado John. No? Sa pagpamangkot man naton kay Limbungan, may kumagamba kita gwardiya, may pusil no, abang subo kapalad, pag sabat ni Police Major, no, wala man sila siyang armas din nga pang depensa kuno sa ilang kaugalingon, ako diya maglibot din sa... Ang eskwelahan, ang gwardiya sa eskwelahan, way pusil? Ilabi na ang panggabi, okay lang na yung pang-adlaw. Wala problema ang pang-adlaw, kaya siyempre may mga kabataan da. Okay lang na yung pang-adlaw, pero ang panggabi dapat may armas gina, kaya tingi mo da nga ginabantayan, mga kawatan. Yes, gani kami sa Luzon, bisan mga white guard man nakatutan may mga armas nis lang nga depensa. Amo ning ang nagwagid sa ba ni Police Major Limbungan, kung na-interview natin siya, no? Di may gwardiya, anong purpose ng gwardiya? Dati mo manisabat sa kabisa doon, John. Manusama wala man sa garo, pagkita, wala sila sa isa pagkatapos kung may kawatan, daan ho niya na, duplaan. Ati amo nang budlay, basi kung magagura mo sa ipos na kabisa doon, John. Ay, naglain pa. Nagwa pa kamo gwardiya? Ti amo na ni, ang plano naman niya sa Buratuan, rekomendasyon naman niya sa presidente sa General PTA makuha na lang sila sa lugad, di kabisa doon, John. Okay, sige. So, sinong ilang person of interest? May ara na? Sa karon may ginasunda na sila kabisa doon, John. Kumbaga, dugalo pa man sa gihapon sa sabaw, bangod ang CCTV nga ginakuha nila, ang maagya, posible nga maagyan lang sa mga suspetsado kung may ara din man sila sa getaway vehicle. Muna ginakolekta pa na nila sa tagsa ka mga establishmento nga malapit sa sining Bulutuan, kag sa mga kaingod sining barangay kabisado John. Okay, sige. Salamat kid kabistadong Aaron. Okay kabisado John, bantayan no ang illumination o kana pagpasundayag sa mga illumination barangay tribe palaabuton nga Enero 21 2023 no kagang dinagyang festival kabisado John. Taga iban pa nga mga balita diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Ini naman si kabistadong Aaron Repollo, basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat kid kabistadong Aaron Repollo sa mga balita kag impormasyon mga follow-up parte sining ransak sa Banwasang Uton. Hindi ta mabaso lang gwardiya kay mga tiga ulan-ulan kuno mong. Di siyempre ga ulan-ulan.
tigturugnaw nami gid kurupo tani tinipanimuko grutos guard house siya ti layo-layo pang area pero inangang lain pa kay wala man gali ti armas tong inugbato kung pananglitan yung mga kadakpan niya ang kawatan ay ti ano na nga klase naman magamo naman lang na nagkuha pa kamo gwardiya ay naano nga klase hindi ba sa sinema tinong i-check na to na mga balita ka informasyon nagika naman kay kabistadong Boni Somblinggo. Check na to na sitwasyon sang trapiko sa syudad sang Iloilo sa sininga mga tiniyon. And iban pagin nga mga informasyon sa ato sininga patrol. Upod kita kay kabistadong Boni Somblinggo. Oras na to mga kabistado nakalabo na kita sa 6 minutos na kaligad sa alauna na, no? Check na to si kabistadong Boni kung ara pa siya. Daw lang na, okay? Okay, no? So, ara, garing. Dali lang kay ilang taon na to kung makakuha na sang kita signal sa kay kabistadong Boni. Lang naguro, no? Diri sa ato sini nga pagpangalagad, no? Base alangan subong si kabistadong Boni. Mga kabistado, no? So lang na tiyempo ta pang shout out ta iba naton nga mga viewers diri sa ato sini nga pagpangalagad. Before we end sa ato sini nga mga kauturan sa mga tagpalamati naton, may problema kasabaga gamit kita mga kabistado sang Vitalangs capsule. Ang Vitalangs capsule makabulig sa ato sini nga lawas. Mas especially sa ato sini nga baga mga kabistado nga kay ang every young or ang aton sini nga Vitalangs capsule, ang every young ara na ya permi, no? Ang Vitalangs capsule mga kabistado amo ang nagabulig para sa pagpasulod sang pagpanami sa ato sini nga baga kay nga ato sini nga baga amo ang nagabulig sa pagpasulod sang oxygen sa aton nga lawas kung kita ang maginhawa and then magapagwa sang carbon dioxide kung kita ang mag-exhale, no? So, pero ang lung cancer niya mo ni siya nagapanguna nga rason sa kamatayon sang tao sa bilog nga kalibutan. Ang pagpanigarilyo gid amo ni siyang number 1 nga pataas ang risgo sa amo nga balatian ining lung cancer, no? So, lakip sa mga sintomas amo ang wala nagakadula nga ubo, no? Lakip na diri ang may dala pa nga dugo kag iban pa, no? Lakip sa mga sarang nimo nga mahimo agud malikawan ang kag maguntat kag malikawan ang pag-ubo kag ining baratian nga ini number 1 untat kagid panigarilyo, no? Then kaon kasang masustansya nga mga pagkaon, then ang makabulig diri agud sa pagpabako sa aton nga baga amo ang Vitalangs capsule, no? Ang Vitalangs capsule may ari ini nga vitamin E nga kilala bilang strong antioxidant nga nagabulig agud magpanubo sang risgo sang cancer. Ang Vitalangs ang nagabulig man sa pagpabakod sang aton nga immune system. Gani para sa healthy lungs and overall health, mag Vitalangs capsule na kita, bakla ninyo sa mga butika. And of course, ang Bravo Food Supplement Capsule for Men para sa mga lalaki nga wala na tungkaro si Manoy. So, para nga nami gid nga kombinasyon, para nga kampiyon ang pagkombinasyon sini, tanan nga kombinasyon, ang aton nga himuon sa aga mga kabistado, inom kita sang Everyang capsule, 2 ka kapsula antes magkaon, mga 10 minutes before kita magkaon. Sa aga, 2 ka kapsula sang Vitalangs capsule. Pagkaunto mga kabistado, no? Inom kita sang Vitalangs capsule, 1 ka kapsula sang Vitalangs capsule, kag 1 ka kapsula sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Then pagkagabi na maliwat, antes magtulog, inom na maliwat sang 2 ka kapsula sang Everyang capsule. So Everyang capsule, Vitalangs capsule, kombinasyon sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Para sa aton nga mga lalaki, kag sa tanan nga mga kababaynan, mga tigulang sa mga gusto magpahuben, mga kabistado, naga-anti-aging, plus iban pagid nga mga pagbulig para sa aton nga high blood, sa mga hypertension, sa diabetes, no? Kag iban pagid nga mga balatian nga ara sa aton nga lawas, buligan kita sang Everyang capsule, mga kabistado, Vitalangs capsule, kag sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Ang mga produkto nga ini ang mabakal ninyo sa tanan nga mga butika, mas especially sa
Butika Ilonggo mga kabistado. No? Kal kamuda sa mga Butika Ilonggo, Socorro Drugstore, iban pagid nga mga butika malapit sa inyong lugar, sa mga banwa-banwa hulatan ninyo kay lawago naton ang tanan nga mga banwa nga may ara sang supply sang Everyoung capsule. Wali na chimpo di sa ato siling nga pagpangalagad sa ngalan sang aton nga mga reporters po naton sa Ciudad San Roque, kabistadong Joshua Haka, kabistadong Bonnie Somblingo, and kabistadong Aaron Refugio diri sa Ciudad San Iloilo. Ang ato siling nga news center, kabistadong Karisma Lagaw, upod naton sa piyak nga linya, ato siling nga technical partner, upod sa ato siling nga digital platform architect with kabistadong Richard Merebeles. Sa kinanda ko naman yung kabistado, Idol John Alojado Kapulot. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Porsigido magserbisyo, tiuna sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upod kita sa atong mga handom. Pasanungit sang syudad, ang iya at abilidad, ganing mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Ang pagserbisyo, makasigurado kay